Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Hotline. Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline karon gadlaw Biyernes na kita. Thanks God it's Friday kag petsa 24 na sa bulan sang Setyembre tuig 2021. Action Hotline. Rasig lang sa aton sining nga tiyempo kag karon gadlaw mayara na gid lamang sang 92 dias 92 days before the Christmas Day. Action Hotline. May 99 man kadlaw na bilin sa tuig 2021. Kagato na bibihon ang pagsulod sang 2022. Action Hotline. Amo ni siyang year 2022 nga magamarka naman sa istorya sa pungsod Pilipinas nga sigurado mangin mainit kag ang eleksyon pwerte ini since nga national election nga daan naman nagatayada subong nga magpapili isang presidente pertikdamo na ho. Action Hotline. Inaway ta pa may baluan ang mga tawo yang kag individual nga bisan manginoy chance ang tigalingin pa sakaan subong ang kwan ang pinalidad kung no chance candidate ka nga maghala ka pa file sang imo sining certificate of candidacy. Action Hotline. But nevertheless, amo ini ang 2022. Ang gina-consider nga mainit nga tuig bangod sa politika. No? Nagaumpisa na gani subong, nagabagang na. No? May ara na mga mag-abyan, mga kaalyado sadto, mga amiguhay, kumparihay, paryentihanay, nga wala na, nagabugnuhanay. Action Hotline. That's the beauty of politics. Pero ang ako niya, nga suggestion sa publiko, please, ang aton relasyon sa kapurukan sa mga barangay dito tayo paggubuon, because at the end of the day, hinali gani sa uli maginupda na yung mga politiko nga nasuportahan nyo, nga subong nag-enkwentruhan na, hindi pwede nyo pabalik ng relasyon nyo nagkalaguba na. Action Hotline. Action are tayo hupon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa maulanon naton nga presentation, Friday presentation, sang Action Hotline. Action Hotline. Kinabuksan naman ang comment section dira sa Facebook Live kag sa YouTube. Sa mga nagamonitor na karon nga aga, basta may internet connection ka, bisan din ka man nga bahin sang kalibutan, makamonitor kagid karon nga aga. Action Hotline. Palihog lang share and like sa aton program no para damo pagid ang makahibalo. Action Sa Hotline. mga nagamonitor naman on air, good morning sa inyo and welcome to the show. Action Hotline. Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga Biyernes? Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. I-check naton karon sa team ni Mr. Wilfredo Taba, Julingo Action Officer sang Bacolod Task Force Disiplina. Ang balita actually amo ni, do ka simple man lang no kay kundi
ang registration sang Comelec nagapadayon, no, ang voters registration wherein kadamo gyapon ang nagaparehistro. Now, pila ka man nagaparehistro apisar sang pangabay sang lokal nga pangalawan sa Bacolod nga dapat hindi ka mo anay maghala ka guluwa sa balay niyo da. Ngayon ang aga pa kag samtang nga mayara pa sang implementasyon sang curfew. Damo kuno gyapon nga nagabayular ho. Way labot sina madamo man ang ginpangdakop bangod sa violation o pagbayular sang ginapatuman nga health protocol. Pero ang interesting nga gusto ko gida nga i-check mismo sa kay Mr. Wilfredo Taba Julingo ang balita nga allegedly may pila iya ka mga or part of it sa mga nagkaladakpan kay mga ginisuhan kuno citation ticket do mga 97 do mo nakadamo uli sila no. Kag pag intindi ko nalakip sa mag-inisuhan sang citation ticket ang pila ka mga pangayaw nga gusto magparehistro di sa Bacolod no. Kani lang klaro kung tanablag karon kay ipaklaro na no sa taga Task Force Disiplina Paagi sa kay Mr. Wilfredo Taba Julingo. No, taga ini nga mga pangayaw nga nagkadto di sa Bacolod para magparehistro tuod ni i-check na. Kay may angot sa sining nga balita ti may reply o may sabat si Congressman or former Congressman Albi Benitez right after nga kundi dumduman nyo ang iya pagparehistro di sa Bacolod, may petisyon to nga padala sa Commission on Elections. Matapos nga ginbasura ang petisyon kag indeed si former Congressman Albi Benitez ang pagtransfer niya sa Bacolod nangin official ay tiini nga isyu subong ginpadangat gindala na ho sa korte. O ti kumara sa korte na depende na sa pag-akto naman sang korte kung ano ang desisyon. Sadya ini lawig-lawig pa ni ang legal battle ngara subong pending sa korte. Ano pagid? Diri sa Negros Occidental ang good news, Gov Lacson kagiban pa nga mga opisyalis sa probinsya nga mayara sang close contact sa kay Mayor Zaiko sang Kabankalan ay thanks God nagwa ng result sang RT-PCR test kag ini sila negatibo. Ang sa syudad sang Bago i-check ko lang karon kaya subong adlaw gali work from home ang ginapatuman na da may disinfection sa ila sining City Hall. No, i-check ta lang karon kay nagpagwa sang order o kahapon executive order si Mayor Nicolas Yulo. Mayor Nico Yulo. Parti sinimo i-check tabi kay ang Bago City naligan nga no balita to sila man ang gintagit sa fake news. Ito lang yung pagwa lang nagapangimbitar sila nga may banda nga matukar to sa may Bantayan Park ko. Nga may mga litrato pang kuno mayara sang gin-set up no dira sa Bantayan Park. May ara sang gin-set up dira nga kwan nga do intablado nga dira sila mapatigayon sang konsyerto o igo sang uli siling sang alkalde hindi ka mamapati sila kay piki ina. Bawa ka mo bala mo wagi ka mo ga kwan wagi ka mo naga patigayon sang inyo sining pagmangin responsable. Ang iba niya makahimo lang sa pagpanghalit pariyo nila pagis fake news kung magpati-pati katapos kagid. Anyway, isa pagid galing nga gusto nato ni paibalo sa inyo since nga by September 27 mabalik na sa pagpungko bilang Comelec officer sa Bacolod si Attorney Katrina Trinio Cania. I-check ta ni Hukay aside from iklaruhon ko lang ni karon sa iya kay kundi mapungko na siya no. Balik na siya di sa Bacolod tapos na ang pagpaidalom nila sang quarantine period. Di may i-registration siya lang mag-assume dira o balik dira bilang Comelec officer sa Bacolod. September 27 to 30 registration venue sa USLS gym no kag
I understand open ini sa public, no? Open to all residents of Bacolod City. Pero klaro kung tani, aside from USLS, may ara pa iban nga mga venue nga pwede katuan. O, next week or umpisa sa Lunes, sa palabuton nga Lunes, Setyembre 27. O, i-check ta na abi kay Attorney Kanya sang Commission on Election since nga balik naman siya mo sa office niya sa palabuton nga Lunes. No, kay gusto tani may balawan para ma-plastar tang advisory nga gusto gido. Para sa mga Bacolod nun, ngati ang iba nagalaom, pagkabati nila na kundi ang Senado nagambal, ya Comelec, Commission on Elections, sabi idiyahin nyo na daho nga mahatagan ni kung magkapatigayon sa extended nga voters registration, kay kung hindi ibana ng inyo sining pundo. Ay, may ara naman publiko singla. Kung ma-extend naman ibisan doa lang kasi mana, sunod naman tanga si mana malinya sa mga Comelec offices, sa mga mall nga may arasang voters registration na. Dayaw ko sa tao, no? Kundi patubala ang nanginugali kag perennial problem na giniya mo. Kaya na kundiin pagani nga daw tuman kalisod kag dra na lang ang katapusan nga registration dito pagid nga ginanamitan sila nga maghala kalinya at hindi galing naton mabasol ang rason permi wala timpo. Pero ariyo September 27 no ang gusto tani buligan ng Comelec kag sa mga way pang nagkaparehistro kay September 27 to 30 may venue dira sa USLS gym gagamiton ambot kon sa mga mall ipaklaro ko lang kay Attorney Kanya kung bala sa Comelec or may mga mall man nga bukas kadungan sining voters registration or dito lang ni tanan sa USLS gym. Kay subong ang Comelec officer tadi sa Bacolod ate ang kuan gyapon ang ginhulam lang to sa syudad do sa Sipalay ngaging daladi. Oh. Kaya doon sila kasaho di sang na nagpungko na ligad to puwerte ang balbalanay sa Comelec na mo. Good morning and regards lang kay Police Major John G. Liba, no? Mi amigo, mi idolo, Lodi morning. Online sa hotline. Joining us this morning din sa aton na pagpangalaga di sa Attorney Katrina Kanya. I-check lang natin sa iya. Agad na may ara na advance information ng public or Bacolod noon this coming Monday or starting Monday, September 27. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan nga nagapamati sa imong programa sa Action Radio. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Kumusta ka na, ma'am? Fully recovered na, Gid? Okay na, Gid? Why na, Gid, sa ginabatyag? Ambot nga Action Art sa nag-negative na kita sa RT-PCR test. Kung diin pa nga may negative result kita na dito, patayaging igo sa trangkaso. No? Gani kay siling kong tingog. Pagbati ko sa tingog mo, siling ko sino ni gin-interview ko? Si Sharon Kunita. Doon nagliwat ang tingog mo eh. Galing ka mo ginuuso, bisubong uso, abi subong ang trangkaso. Pero attorney, kuha na niya, dayon na gini, by September 27, ang gusto ko lang i-clarify sa office mo, nga, kundi may ara sa USLS gym kita, no, patagayunon nga voters registration. Ano ini man, only dito sa USLS, or may ara pa iban nga mga venue nga pwede kantuan sa public? Ang aton nga registration action art sa September 27 kag 30 salang gid naton inapatigayonon. Ang tanan naton nga mga mall nga registration wala na kita schedule sa mall, wala man kita registration sa opisina naton sa kilid sa Bay Center. Ang aton nga registration will be centered lang gid sa Lasal lang gid action art. So balik starting September 27 sa tanan nga taga Bacolod nga gusto magparehistro didto kamo diretso sa USLS. Yes, action art. Sa Lasal tanan madiretso ang nagatuyo ang magparehistro sa September 27 to 30. At least sigurado tong hindi ka mo mabasa, that is number one, no? Kag gym to siya lapad, may mga areas na waiting area ninyo while nga nagahulat sang turno nyo. So, possibly, medyo malawig-lawig guro na ma'am ang kwani ang time nga i-allow ninyo nga magtiner dito,
serve sa ila kay ti ang USLS siguro mapasugot man lang bisan mag-extend kamo sa gabi, no? No action art, mas kita gihapon sa ating registration hours nga is as pa lang kita 7 o'clock in the evening. Okay. So alas 8 gihapon as alas 7 ang aton nga pagpangrehistro, no, pagbaton kag mag-process sa mga registration, and we are thankful nga Lasal allowed us to use their facilities para na ang tanan naton bala nga pwede ma-accommodate for the day. Mahatagan naton sang maayo, may pulungkuan sila, may atok, Okay. no, nga hindi sila maulanan while waiting for their turn asang maghapon, nga hindi man sila ayawan sang tindog man, no, kasi ara na dira kadako man sang aton nga Coliseum, no, sang Lasal. So ma-accommodate naton, and with that, because of the bigger venue man Action Art, we are trying also to increase the number of registrants that we can accommodate for the day. Ugaling kay Tiko tungod Monday, no, first na naton nga day sa Lasal, no, siguro ang aton siguro anay nga initial nga queuing numbers nga ma-issue naton, no, kay we will see pagka next day kung ano ang flow naton sa aton nga registration. But for Monday, we can accommodate siguro 500 lang anay for the walk-ins, and 150 for those nga may ara sa priority lane naton. Okay. So pagka next day kung makita naton nga kaya naton, depende sa turnout naton sa the day before, so we can increase the number of applicants nga pwede naton i-accommodate. Kaya we cannot Okay. say the Action Art nga on this day, on Monday, makapadako kita dayon sa naton nga mga registrants, no, nga pwede naton accommodate. Kaya basi nga matamaan man kita sang pangbaton bala Action Art, pag magabihan na kita, and then nagagamit lang kita sa facilities man sang Lasal Action Art. Kag isa pa dati mangdadol manghakwat pa kamo kuray pa mangdadol manghakwat kamo bla ka manghakot sa inyo pa nga mga kagamitan to, hindi na lisod o mabudlay sa inyo, ma'am? Wala man problema Action Art kung sa kita sa mga malls ginahakwat man ina naton gyapon ginapanghimos, but make sure naton nga safety, no, ang aton nga mga equipments nga ginagamit. So just the same kung ara kita sa mga malls naton nagapanghakot, nagapanghimos kita gihapon. The same will also be done sa Lasal Action Art. Yes, so balik man ang tanan nga magin paidalom sa quarantine nga empleyado sang Comelec Bacolod. So umpisa na Lunes, ara na kamo balik tanan atong mga nag-augment na sa office mo, ma'am. Balik man to sa mga previous post nga dito sa Laga-Duty. Yes, Action Art. Mabalik na exact siguro mayara. Siya ang nagpa-positive naton, hindi pa makabalik. Ang aton nga isa ka nagpa-swab nga may household member nga nag-positive, hindi naman siya kabalik man sa Lunes man. But most sa aton nga mga empleyados magabalik man ng mga report sa September 27, Action Art. Okay. So, hasta na ma'am, sa 30, dito na lang natanan sa Lasal ang inyo sining venue. Yes, Action Art. Sa Lasal na tanan ang aton nga venue sa aton nga registration halin September 27 at sa September 30. Ang nag-aayo lang ko Action Art. So Yes, the ma'am. general public na magakadto sa Lasal bala Action Art, no? Ang Lasal is a private school entity naton. So let us also abide to the rules na pwede i-impose sa aton. Like the Andres Code naton, although ang hindi man ta siguro lang magtando pag mag-sleeveless, no, pag mag-short sleeve, no, out of respect to the school nga may mga dress code ina sila yang gina-impose, no. So lang kita, ma-adhere lang kita, wala lang sleeveless, wala tando for the boys. And then, wala lang short, gid, no, kasi maplastar ka mo to sa may balak sa may mga bleachers, Action Art, no, sa may babaw na dira. So, Doko lang, ayaw lang guro na nga maparegister ka, nakaslibless kayo mo, kung paglitrato siya mo karong kaslibless kayo mo, ya? Actually, Action Art, kadamo man sa sila nagisok sa opisina ng Action Art, no,
kung tani lang, let us consider also bala ang opisina kadtuan nila nga hindi na pala lalagawan. Gani man. No, nga hindi na nga malagaw sa plaza. Tani may gamay man nga respeto. Respeto. Correct. Gamay lang nga respeto. Action art ang napangayo naton nga at least man dress comfortably but presentably man balatani ang presentable man balatani ang aton nga mga ginasuksok action art. And besides no wala man kita naga-allow sa sleeveless pagsando because nga makuhaan sila di ba biometrics. Biometrics correct kan eh. So dapat gid sila action art insakto lang na bio action art. Sakto lang hinangdo ko namin man lang tawon tapos kung nangimo karon the shorts di ay nang dualos makita na daang kwan mo kundi kalaw ay tulukon. Yes, action art. And also, I know nga iban gabalon man pagkaon, no? Magabalon sila mga tubig nila. Make sure lang naton basura bala action art, no? Himuson. Himuson taman. O hindi ka lang pag ipang wigit-wigit kay mahuya ta sa lasal. Nag-ayo na kita, ngagin paggamit nila libre para sa Comelec ang ilang coliseum and then mabilin ta kita sang basura man for them nga para himuson. So amo lang na ang ginaayo man naton sa general public naton action art. Bali ini nga desisyon nga gina-open sa residence sa Bacolod kay the last time ang pag-intindi ko ang inyo registration dito do exclusive lang for a sector nga nag-request dito. This time ging consider nila nga mangin open na sa public, ma'am. Ang Lasal action art sa public na siya action art. The last time niya that was a special and exclusive registration for the Lasallian Community Action Art. And this time on September 27 to 30, this is open to the public ni siya action art ang registration naton sa 27 to 30. Sige. Good luck sa inyo, attorney, sa team nimo and hopefully why na sang problem along the way nga maumpawa na gid. Dali lang kay may acknowledge ko lang anay si Major Junji. Okay, magmangkot siya. Nya ano requirements, boss? Anak niya magulang maparegister man. Ang requirements sa attorney, same man lang gyapon, no? The same lang gihapon action art, no? The same lang gihapon ang aton nga mga requirements, valid ID, no? May address sa may Bacolod, kung 18 to 19 years old, additional nga requirement is birth certificate naton or baptismal, and then kung correction, marriage certificate or birth certificate man, and then alam mo naman na siya action art ang aton nga mga requirements. And also ang aton nga priority lane, naklaro ko lang ang aton nga priority lane, senior citizens, PWDs, heavily pregnant women, medical health frontliners naton, and ang uniformed personnel. But nag-aayo man ko sa tanan nga ara members ng ara Yes, and auto si attorney, alas 8:20 size na. Nagabi-labi lang aton oras so kay may obligasyon ko before 8:30 pero hingagawon ko si attorney, balikan ko siya kay very important ini to those who are nga nagapamangkot. Attorney, sorry gid na auto naton niya. You are saying kay na? Yes, action art. Nag-aayo man ko action art. Ang aton bala nga nabilong sa priority lane naton. Kaya ang priority na siya is a privilege given to the person and it is attached na siya sa person having that privilege. So wala na siya na-extend sa members of the family o kung sa upod sa aton nga mga ara sa priority lane. So please, hindi ka mo mangapig sa amon or hindi ka mo magsigi ayo sa amon kung gina-refuse namon ang inyo mga upod na i-accommodate man sa priority lane. Kaya ang senior citizen lang gid mismo, ang PWD, ang pregnant, ang health worker naton, ang aton nga uniformed personnel, sila lang na iya ang may priority. The rest na iya, mapila na lang dito sa walk-in naton na action art. Amo lang ginaayo naton action art permit sa aton nga mga nagaparehistro man action art. Isa na lang attorney, sila niya ang nabilong niya ang naka-online registration nga wala pa appointment din ni sila dapit, ma'am. Action art, correct kung ginabala me, that is not online registration. Kaya wala kita online registration action art, no? That is only, ang inaiya is online application. Online application.
the Uh-huh. application forms, no, that's not even application, but application forms, Action Art. Ang nakuha nila. Dina-download- Mhm. Dina-download nila. So, ma-consider although gina-encourage naton, no? Gina-encourage naton ang tanan kung posible man lang kag may access nga ma-download na nila ang mga application forms na sa aton nga ay rehistro, mas maayo Action Art. But however, hindi na sila nagakahulugan nga kung may mga downloaded kamo nga forms na siya nga may priority man kamo. So maimpon di kita gihapon Action Art sa walk-in naton Action Art. So, balikon kulang na lang nila kung ano biometrics na lang, base ang process online na kompleto. Biometrics na lang kulang kung attorney. Anong imuon nila? The same, siya gihapon nga process Action Art, it doesn't mean nga biometrics. Siya kasi mag-go through na siya sa process, gihapon naton Action Art nga, i-check ang ilang nga mga requirements, i-check ang ilang nga mga names sa aton nga record, kasi may existing na sila gihapon. Wala na siya nagakahulugan nga biometrics na lang ng ilang nga kuha. Kasi undergo man na sila gihapon, i-check man na gihapon nato ng ilang nga mga records, sila kay base na existing nga records. I see. So, consider na sila tanan Action Art nga walk-in. Sige. Attorney, paway anay reserve ang imong energy on this coming Monday, September 27 to 30. Good luck to the team sa imo. God bless and keep safe, attorney. Thank you, Action Art, ngayong aga sa tanan. Action Hotline. Kaya hindi ka mo magkalipat. Setyembre 27, Top 30, ang registration sa COMELEC sa USLS Gym for all the residents or para sa Bacolod noon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsay ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod yun kag Negros. 8:42. This time check is brought to you by ACS. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon diri kita sa Biyernes nga presentation September 24, 2021. Action Hotline. Ayos ang bago si Tigaliho may EO si Mayor gin papanaog. Unahon ko lang si Sir Taba na aksyon doors kinanawag si Sir Taba Julinggo bag-ulang. Kung ba si kinapoy ni siya kabantay naibla sa kwan. Sa mga monitoring kag operation sang task force disiplina o i-check ko lang siya dugay. Pero sa Bago City kay may EO nga gipapanaog sa Mayor Yulo work from home subong no
I understand do may ara sila sang disinfection dira sa ilaman nga City Hall. Ara si Sir Taba. Okay, i-check ko lang sa iya kinano kamatuod ni may mga report baya nga kundi damo sila nagkaladakpan o pods police ginisuan citation ticket do kahapon do 97 kundi ko magsala. Action Hotline. Tinamo gyapon mga violators bisan ginhawa mo na ka-remind tiwa gyapon mo nagapati bla no daw nagapasaway gyapon i-check tabi na. Online sa hotline. Online sa hotline. Action officers ang Task Force Disiplina sa Taba Julingo. Sir, may aga. Good morning. May aga action at may aga man sa imo sa salamati. Salamat gid sa time, sir. Kapon do na mo nagkaladakpan naton in the previous days. Daw 97 ginang inisyu ang citation ticket. Hindi man lang si Kevin na. Ang reprimanded, amo na yung 97. Pero ang ginisyuan citation do medyo jutay. May ibang yung reprimand lang bala do medyo ipaitin di ka ginwarningan bala. At least why sila yung multa? Wala action at wala. Okay. Pero ang klaro subong nga kuno ara ka dala sa pila o linya sang Comelec registration, dapat suksok kagyapon face mask kag face shield. Yes, action at ari kami di subong sa Ayala Mall no. Lagi na pasuksok naman sila official kasi amo na ang verbal broadcast ng ato ng presidente sa over the TV taga registration na sunara ka sa crowded places. Obligado ka gyapon mag-discuss for your protection. Okay. Kaya ang diri sa muna tingalahan ng mga action at may mga kabataan na nagdala laksan kaya ginakugog Uy. namin na dala niya pa na. May mga puro kabataan din sumo nakita namon nga ginabit na may payaso na sa 3 bulan ng iba na 5, iba 3, 4. Ay nano. Kamobilinan. Diyos. Kaya mo na iya ka igir sa ila no. Kasi ko grabe man hindi na iya ka bayad ay. Grabe ba? Ginabit-bit da? Para lang makaparehistro, no? Yes, action act no. Sa bulang siniko gani anong gidaday ang inyong yung kagabi gina sa inyong bitbikon yung bidyang kabataan para magparehistro. Hindi na ano katabo sa naman. Hindi ka mo yaga question, sabat nila kung maparehistro kami na sir mo siya muna. Wala kapuli ka mo, hindi ka magpuli mo, bata pa yun muna. Hindi makagapos hindi katulog sa mall kung may bata ka. Kaya mo na ka igil grabe, balang pansong tao, no? Maparehistro, ito bata. Yes. Ang isa pa ginagusto ko i-clarify, ipa-confirm sa imo, kay ma-report mo na baton nga mayara yang na-discover ka mo liwat, nga daw taga-indi, taga-Bacolod, nga nagalinya man da, kag iban daw nag-violate pa sa curfew kuno nga maparehistro? Yes, action act na, subong gani, may na-interview ko no nga halin man sila sa silay, may halin sa talisay, na sili ko nga matransfer pa kamo dire. Sa bus nila nga siya, dugay na kami sa Bacolod, hindi ko sinasubong lang kamo nag-parehistro kay kadugay na sinundi ko Bacolod. Kaya isa may mga rason bala. Kaya sa kagapon, kaya nga nagkaladakpan sa curfew, ang mga intunisyon sa tuganit, ikabalo ka ng mga Cebuana, ang intunisyon gano'n. Kasi alas 2 kanina, kasi alas 2, alauna rin naman alis na. Hindi matagang sa aton ka pulisan, ng aton na city legal, na enforcement, hindi gano'n kasarap sila, kaya kadamo sila, tawayon mo isa, madlagan ng isa, matabok-tabok sila, tugali nagsanay, bilang curfew, kung mga paristan dito, hindi bakit sa kadamo mo. Sa ulit, mo na lang na matabo, alas 2, sa alas 3. Nagwa na sila yan sa dalan ko para magpalinya mo. Ang mahimo na lang sa otoridad ta, bantayan na lang ni sila kagiyayuhan man da amo na lang naaga pagli ka bulugta ang pulis da. Subong gani, no, ginadvisean na mo ng mall sa Ayala, mga security guard niya, paan, backtrack, kaya iti bakit contact tracing. Siling kong iban di, wala man backtrack, siling ko ano nang mayo sa wala backtrack, siling nga siya palistahon talang sa libro. Siling ko, okay, importante na siling ko, ta-contact tracing na nagpa-Ayala, ikaw bala, bakit kung mag-positive ka,
o kung may sintoma. Kasi mabalan niya, sa mo na adlaw, ara kasayala. Kasi ginatuman man sa security guard, no? Kasi kami, lawag na mo din, backtrack mo, pagwa mo na din. Kasi ang board, nag-requirement backtrack mo. Okay, So, okay. muna lang isa ka, solusyon, ta na matris up sila. No? Kasi kung stricto kita sa mga establishment na mag-backtrack, hindi man naguro pwede nga isinted yung registration na pumilik sa backtrack trace, sa contact tracing. Kasi sila implementar na niya kakalangay nga sa ano nga linyanay sa pumilik, ma-implement kita yung contact tracing ng backtrack. Okay. Hindi kaya ka siguro sa ari, dili nga nagalinya, mo na gina-advise sa mo sa nagalinya, nga hindi ka mo ka siguro sa tupad nyo, kasi ang katikulangan nito sa balay, pagpuli nito, mo tayo latnan yung kapray mo nung to. Ika, malanas lahat, iliyawan mo kami, at least, may nag-remind sa election at Okay. So, anyway, kabay patani, no? Why naman siyang nadugangan pangakwan? Nadugangan nga mga pangayaw nga nagkanto da? ate ko ni mo gid ni tulokon tag isa-isahon mo sa sinayara magbiya ito galing hindi man ilaman na gayapon ni rasonan ka nga mo na gayapon nga rason nga dugay na kami sa Bacolod. Okay. Ang point ko na ng requirement sa pumilik malaksyon na Chado Kalog dapat may mga barangay clearance na ilayay di lang garantor mo. Okay, okay. So garantor hasta sa apat ka tawong. May ginagarantura, no? Kalog bulat ang requirements nila nga magsailo sa Bacolod o kung magpakuan ka bala. Ipakita lang ay di garantor bato na yun. Supposed to be tani yung saan ng pinaka-effective na barangay clearance. So kung turok man lang nag-recommend na taga-dire ka. Okay. Amo na siya nga pag na-transfer sa Bacolod, ito man siya kahalog sa requirements ang pumilik sa mga transparent. Ang may informasyon gani kita na sa Lunes, hindi sila yung mag-opisina sa Bacolod Bay Center, dito sa Lasal. Lasal, no? Sa Lunes, Lasal, hasta na sa 30, oh? Hasta na sa 30, no? Lasal lang nila. Munang informasyon na nakuha na din. Kaya dito sila yung mga registration sa Lasal naman. Ayaw man ito kay may pirta, ito kay private na Lasal. Depende na sa sitwasyon to kung ano tato sa Lasal. Oh, pero maobligar ka mo kanto na to, eh? Ate, sa sagwa lang kami naguro ng Lasal kasi base kung hindi man sila yung gusto nga magsulod kami kasi kada may laman mo nga unlike sa mall yating mall open to public. Lasal yan, balo ka private, inaya nga institusyon na iskilahan. May mga security guard, dirati, mahilan ako na kumudaron nilang transport disiplina o kung lang kuhan. May takabalo sa palisi. Ate, kung hindi nila ka mo pag-ialaw, may matabo sinati sila guro mabulig eh. Nga kuan. Ang mugid na ito kay balo ka puro na ya kudal ang Lasal mo puro may mga gift. Unlike sa mall ya, kita ang mall ya understood na lang ang mall gina-open din man sa public kasi ang gobyerno makasulod ya sa pagpatuman tangkulan ng mga protocol. Ting Lasal ya private school kaya mo man ya under sa government wala ta kabalo nga nagira sila ng butang. Okay. Pero in a way ato ang ginmuno bublakiina nga mga alin sa iban nga gusto din parehistro sa Bacolod bangod nga din sila naglawig na star mga pinakbilog ni sir. Sana ako lang din na pamangkot 5 no. Amo na sang hindi ko man mapamangkot kita na kasi do kuan man bala ang malabayan ko lang no nga diin kapalin nagiga palapit bala sa akon masiling nga sila mo na di kapalin nga do sa kapagit niya pero ko sila mo sila na lang bal batal pero kualin ko sa sila why makung direct ipamangkot na di taga diin kasi do kapan man mo okay political man bala sila ang palapit lang sa akon mo malangakon nga gina sabat matagina pamangkot kung diin pas lalim nga daw why sila kabalo sa requirements amo na sabat ilalim sa sila amo na bala hindi pa na tagal mapamangkot di may artificial man bala nga isang sound mo sila. Sige. So anyway, ma-update kami no kag ma-check kami especially by next week ganito sa Lasal ang registration. On that note, Sir Taba, salamat sa time. Salamat man action salamat. Action Hotline. Mr. Wilfredo Taba Julingo, ang Action Officer sa Task Force Disiplina. Si John G. Camiluti sa Kandunig, monitor siya. Siling mayo ko nung signal na to. May ilan na sila sa piyak. Okay, mas tunog ko nung atong signal to. Anyway, thank you gid sa imo John G. Camiluti
sa tanan nga taga Banwas ang Kandunida, kumusta ka mo? No, regards lang sa inyo da, kag halong gig ka mo permi. Sa mga pamilya sang Itabag, no, Dras Kanduni, good morning sa inyo da. Thank you for listening. Singguan family, Liando family, no, Pungyan family. Damo na da, no, mga paryente naton sa Banwasang Kanduni. Palyer, no, muna mga apelyido da, mga paryente nato na. Of course, Itabag, no, na muuno ta naman kay ina. Thank you gid sa inyo ha, padayon na pagsakdag, pagmonitor sa tanan nga mga program sa mga classmates ko da, kag mga amigo ha. Thank you gid, no. Ari pang iban nga mga listeners nato, no, si Marilol Yanes, amo ginamabudlay sa Pinoy kay mahilig sa pabungol. O oras na amo papagkaran-karan sang ligad pa na nga tuig registration, Pinoy time gituod. Si Rochelle Fulgencio Susana, good morning Action Art, nga monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Stay safe, God bless. Salamat. Marilol Yanes, Action Art, good morning, watching lang kudi. God bless, thanks. Yung aga lang sa kay Jinky Dialagdon kag gani Ribatado nga always ka pamati. Purok Kawayan, DSB. Robert Roma, good morning man. Ara man si Jinky Dialagdon, happy Friday. Kag kay Mr. B-Boy Villasor Star Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Uligo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joke, si Kirena Villaflor, sisters nga si Jane Dialagdon, Jane Nagor Aldrich, John Apil, Aljon Apil of Pandanon, DSB. Halin sa Arizona, USA. Christine Minies Villalobos, good morning. Sa Barangay Pandanon, DSB, Tamiyaw lang. Family Minies, Dahay, Turbila, Amit, Alit. Always ka monitor. Danny Palacios, monitor lang no? Palacios family, kag Umanya. Gainulan di Aksunart, ay gali. Sa din nga area sa ng inyo. Elizabeth Malaka Gamala, please greet Christopher o John Christopher Brillantes on his birthday today. Salamat. Alin Louis Himotea, amigo, kumusta sa may Linawon? Ang poblasyon na the last time to, may pagbaha dira sa inyo si Linawon Dawaya. O sige, salamat gida sa pamilya Hidlayan kuno di sa Bacolod, ginatamyaw niya. Si Jo Marie Formentira, monitor gid Jenny Perez sa Binalbagan. Merly Gonzaga, morning man, Diding Alojamiento. Good morning Sir Art. Monitor lang Barangay Antipulo, Pontevedra, adlaw-adlaw Alojamiento family. Salamat gid Ray Baryoga, si Piper Parsley. Action Art, dapat striktuhon sang Kumilik kay batasan sang Pinoy kundiin ang deadline didto magdinaguso kag hindi pagpasudlon ang di mayo nga attire para disiplina. Correct na. Mapakuan ka na gid lang, maparegister ka si Kumilik to. Although nga tikunandan mo tuod nga daw paseksi, why man tayo question da kay mo may kinamatarong. Pero this time bisan sa opisina lang sa Kumilik, kag sa kay kung mo maparegister ka na, mas may kita ni ilis-ilis ka may inang do formal man At iya Kim Ariman, malanon nga aga Aksunart, monitor lang kami from Morsha. Richel Aberia, pamonitor kami Aksunart, aga monitor sila kuno, patami lang ko birthday kagawad Richel Aberia, Barangay Zamora, Pontevedra. Joji Mendoza, Aksunart, good morning, patami lang happy birthday to Roberto Jr. Salapante. From PGBI Guardians. So, to all the guardians nila, no? Good morning sa inyo. Erwin Di Catoria Gonzalez, good morning man. Dennis Nuestro, Ana Sinoro, Gerards Barela. Ang sunod monitor kami di Bilyang Hilaho. Greet ko asawa ko, Jessica Barela. Kag sa baga asinigaran na ni Thelma, kag Tatay Pulyon. Okay? Welma Inocencio Cabarles, good morning. Tamya liog sa akong duwa ka mga hinablos nga sila ni Clarence kag Clarissa sang Isabela. Thank you. Inday Blaza, Joji Mendoza, Mixdon and Chito Magalona kuno. Ati kuan na matik na mga amigo tana, mga bro tana. No si Bro Art Mixdon kag Bro Chito Magaluna. Morning sa inyo kuno. Sa kay Lee Pong sa Macau, China, araman Tita El Malusok Pulidario kag retired Major Paterno Turalba. Good morning, ma'am.
Oy, sinong Jesse humin galidra sa may Pontevedrada ho? Bakalawig o may kita ay security guard ni sa singuna sang Unimall ko. Dugay ning inupdanay namon. Nung Jesse, kumusta ka na? Regards kay Mrs. mo da sa imong pamilya. Donna Jean Gino. No? Good morning sa Barangay Villamonte, Elmer Itones Regalado. Silingaliog Gotamyaw kay Putol dira sa Fairview Litex Market kay Gabaligya subong Bangros. Bangros namit na sulusog bakon mo na. Lito Dayap. Morning. Sherilyn Oro Javier samtang nagamonitor kuno nagapulo pangapi. Hilin Pahilagaw Singson. Jenny Sulgon. Tanan nga ba taxi driver da Richard Cantere. Wilfredo Toto Monies. So, mga nagamonitor nga makilala ta sa Andre Allen Taxi, sa Lovebirds, ang mga driver ni Toto Berting Kuano, ga-monitor man. Sige, Rodelin Alvarez Ismedia, Humalumina. O, salamat gid Lulit Atos Digayo, Dennis Nuestro, Bukadamo pagid. Iba ni karon naman guro dugay. Check ko lang kung ba siya available si Mayor Yolo kay subong ho may ara sang order or executive order actually kahapon niya pa ni si posible na pagwa. Pero today may disinfection na sa ila why duty iban no work from home no mo ang order based sigin pagwa sang alcaldeng executive order no i-check ta ni kung ano gid ang main reason sa sining executive order nga gin papanaog ni Mayor ni Cuyulo. Actually, executive number 38 series of 2021. Work from home arrangement for the city government of Bago for September 24. Subong ning adlaw ho and for other purposes. Now, i-check lang naton siya. Mo maning syudad na ligad to nga ba o nangin biktima man sang kuano fake news, hindi mo gid mabangbang. Okay, first parsley kuno action art diri na guro go brado gay na gusto magsaylo diri rehistro kay budlay na magpauli. Diretso na sang tao kun diin magparehistro basta kompleto lang papeles. One side lang o di na to man. One side lang tara sa mga merkado damo way face mask, damo kabataan gahampang sa dalan nga away ginasaway ni taba. Ay kalain kadto ka sa purok sumo mapatay ka og tas daw. Halin sa batas tas tigulang, why ga face mask, why ga social distancing, daw ara na sa new normal or ara na sa normal situation. Jocelyn Sungkumedia, happy first birthday sa amon apo Santi Sigubia. Okay? Rayjan Tan Vililon watching from Barangay Purisima, Manapla. Maricel Bes Marande. Dahil Maricel, ginatamay ang mga taga-kwandaho, taga-isyo sa kawayan. Kumusta ko mo da, mga taga-isyo sa kawayan, ka-monitor man. Toto, Robert, no? Berto, ano ka nipilido ng Berto? Kalipat ko, ha? Dahil ipadalaga ni si April Banaag, kagang upod ng isa na ganing kumpleto, niya kung para matamyaw, April Banaag sa Mansilingan, Angel Rico Perto, watching live from Woodside, Alihis. Thank you gida. Si Gerson, si Gerson gani ano, bahay si Richard do. Tsura ni Richard Cantiri padala ninday dito. Nakatulog man na siya kag nakapaligo. Chard. Morning na Chard. Amo ni ang sinirtang ako magpandar gani ka matyagan kong taxi ani kun mag-andar ang Action Radio Bacolod da. Kung mag-monitor siya, may pasahero siya, nung kuriit sa katunog mo, ang speaker niya, Toto Richard Cantire. Thank you, gina. Berto, why siya kunukbati? Ano apelido Berto gani? Kag ni Gerson day? No? Kay mga taga-Kabankalan ni Slay. Si Box Hispaniola, Tres Vergara Sanso, good morning. Sa Iloy na Hede, kag Sister Riza Zamora, Ricoperto sa Sacramento, California. Monitor man. Good morning! Ayos, thank you, Gid. Thank you, Gid. Sa inyo sining pagpadala sang mensahe, no? Sige, continue to support Action Radio Bacod namin pagid mag-i-share nyo bla, kag i-like nyo. Parang daw okay, Gid.
Online sa hotline. Online sa hotline. I-check ko lang kay Mayor Nico Yolo Sambago kay subong work from home. Actually, nakita ko Executive Order number 38 ang yung pagwa niya para dira sa mga empleyado sang Bago City. Executive Order number 38 para sa benepisyo sa public. Basi kung may mga transaksyon silang himuon karon nga adlaw. Let's have Mayor Nico Yulo sa linya. Mayor, good morning. Si Action Art, no? Dari sa Action Radio Bacolod. Oo, mayong aga si mo Action Art, no? Because, of course, mayong aga si mo tagsalamati. Aha. Salamat, good Mayor. Tell us, kung di may Executive Order number 38 ka, WD for Best Public Affairs Program for Radio. Hi, Mom.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
tapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Kagayong na ipalag na Magasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at Ay, lang ka tiyempo, tati, why na ta panahon, anong tani abi? No, do ginahunos lang, okay na ni James. Toto James, dangat na ta sa inangan, no, Bayo si Toto James, kaya do ka nainaya ka na huwag niya action hands, no? Duwa yung problema sa Toto hands. Si action, James Binares. Apo ni Binares siguro ni. Bimo lang, wala lang na siya. Gusto niyong gwapo nga drawing? Ara siya. Believe. Sige, galing way na ko tsimpo. Pero mas namin, pag inikon hatagan ta kasampol bladason Toto James ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Libre lang hatagan ta kani para makatipid
Hotline. Bye for now. Why nagkita tiyempo? 92 days before Christmas Day, 99 days before year 2022. Action Art Hupon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.